Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maramong salamat, Jert mga kapuso, Bacolod City LGU kag DPWH. Nagsapol ang solusyonan ang problema sa baha sa syudad. Mga apektado nga residente nagalaom nga mapatuman gilayon ang proyekto kontra baha. Sa Eileen Pedreso nakatutok. Ininakaroon ang sitwasyon sa Purok Carvic sa Barangay Madalagan, Bacolod City, pila ka adlaw matapos ginbaha ang lugar bangod sa mamunog na ulan. Pila sa mga gamit sa mga residente ang nagnilapta sa palibot. Kalabanan sa mga ini ang wala pa nagmala. May porsyon man sang alagyan nga wala pa nagsubside ang tubig, kag delikado nga maagyan. Suno sa pila ka residente, naanad na lang kuno sila nga may mga tion nga nagabaha sa lugar. Sugod lang pag pika-pika di sa amon sa suba. Daw kadasig magdako sang tubig. Di lapaw na di sa amon sa second floor namon. Wasak naman ang balay ni Apple matapos gingguba sang baha. At ang imo nga mga ging pundar, siyempre maguba mga gamit namon, makakalabasa. Hindi lang ka once mo sa ang amon nga gusto. Ang naguba ang pika-pika pwede lang tani nila makayo. Tapos ever since sa gabaha nagidi sa amon pero hindi amon kalala. Tapos ang kabay pa, ang suba papadaluman. Kanday Agustina kag Apple ang pila lamang sa mga residente sang syudad nga nagaantos sa tion sang pagbaha. Gani isang naibaluan nga nagsapol na ang mga opisyales sang LGU kag DPWH angot sa problema sa baha sa syudad, luyag karon sa mga inisang konkreto nga solusyon. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, ginistoryahan na ang short-term kag long-term solution agud mapahagan-hagan ang baha. Paano makabuligay further, ano mabulig sa DP, involvement na coming from the national government. Paglimpyo sa mga kanal, drainage, esteros, then pagpatigayon sa mga scientific survey, sitwasyon sa mga rivers, drainage. Magluwas sini, magatukod man sang Interagency Task Force nga mo ang magatutok sa baha. Pagasuguran man sang LGU ang pagpaubra sa mga pika-pika kag pagrehabilitate sa mga suba kaangay sa Barangay Mandalagan. May mga older ang pika-pika na may gap na, may buka na. No? Dura gagi ang tubig. So I think it's part nga sa ulubraon man sang DP the next couple of days. No? Na masyarad ang ginagyan sang tubig. Hingyo karon sa mga residente. Di kung gusto ho na nila, ma'am, kapatid kung masolusyonan, gina kung may nagagiho man sa aton ng panggoberno Sige lang hambal, sige man sila wakal, nga mo ni amo to. Tapos na wala man lang blamyura, wala man aksyon. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso. 1 Western Visayas.